Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Philippine Standard Time, las 6:31. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 13 na, bulan sang Enero tuig 2020. Anano ang dalagko nga mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw. Nakatutok kita sining pagmurob sang Taal Volcano. Kumadumduman mga 53 katuig na nakaligad sang katapusan nga nagmurob ini siya nga naglupok sadtong tuig 1977. Mga sobra 50 katuig na sang katapusan nga naglupok ang Taal Volcano. Kahapon umuyog ini siya. Samtang galakat ang inuras, gaamat-amat taas ang level. Level number 2, level number 3, tub-tub, naglabot sa level 4 o kon makatalagam na. Ang ginabuga niya nga aso, abo, kag iban pa, laba, mas delikado. Naggangat na sa nagkalain-lain nga kaprobinsyahanan, depende sa uyop sang hangin, ang abo. Amo ng kabangdanan nga ang Malacanang subong pagi kay Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag na ipalayo gid sa katalagman ang pumuluyo nga ara sa perimeter sang Bulkan Taal. Diin kakita niya nga ang kataason sang ginabugaya nga aso kag abo nagataas 1 ka kilometro. Hindi na ni lahog-lahog kag padayon nga pagtayog sang duta. Anong mangin resulta sini? Kon padayon niya ginauyog kag ginatayog ang duta sa idalom. Ang posibilidad sini wala man naton ginapangayo ang tsunami bala. Samtang ginatayog buong dalom duta kung malapit sa baybayon, gatayog man ang duta sa dalong kabangdanan, nagaibwal ang balod, gadalagko ang balod nga muna ang ginatunaan sang tsunami kabay pa nga hindi lang ini matabo. Bangod madamo sa aton mga kauturan ang mahalitan sini. Amo na karon nga ang tanan-tanan ginapaandaman na nga hindi gid magpuyo malapit sa crater sang Taal kag ang tanan-tanan nga perimeter ukon ang malapit sa Taal dapat nga maghalalin na sa ilapuluyan. Hindi na tumapaktan sa anuman nga oras base kon ini maglupok kabay pa hindi lang kadelikado gid. Porteno, hindi ka kulbaan na yang porting bugaya sang abo. Makita mong buga sang abo ti kon pananglitan abi ang hangin padulong sa kundiin man nga probinsya Metro Manila o kundiin nga probinsya hanuton ina sang hangin nga mabatyagan na ang abo kag ang aso sining karon padayon nga nagaragubrob, nagangurob, nagalupok nga Taal Volcano. Kabay pa, wala lang sa malitan kag magkalma lang ang among Taal Volcano para wala sang mga kauturan naton nga mahalitan. Delikado iniya. Hindi ni mapaktan kung magurob sa gulpe maglupoksos. Dihamak ang maapektuhan sini. Laing gid kung magtubod ng laba, paidalom bala, amo nang pinakadelikado. Ti kabay pa nga sining karon preparasyon naton dire sa pungsod Pilipinas mahagan-hagan kag mauntat na
ang pagngurob sang Taal Volcano. Daw akig na no, ang kalibutan subong. May tayugon niya sang linog, may palukpon niya ang mga bulkan, kag iban pa. Ano ayan daw, base kon daw medyo na sobrahan sa piktos nga sala na ang mga Pinoy kag iban nga mga probinsya nga daw ginapaagi na kita sa ginatawag naton mga kalalatan sang kalibutan. Tigulang lagi man ang kalibutan plus abusahan ta pa, plus ang tao kung kaisa daw wala na nagakilala sang tagtuga sa ila, pati Diyos subong ginabuyayaw na, pati Diyos subong pagwaon sa pelikula himon agi kag iban pa. Ako gapati ako sang gaba timan kag mirise. Agad tamulay bala. Wala man sa latong ibabaw agad tayo mulay. Nagsiling na gid na sa kasulatan, hindi mo pagingadlan angalan sang Dios nga walay kapuslanan. Tiara na ako gapati gusto niya nga may gaba gid. Inablang porte nga gaba nga nagabot sa tong kay bangod porte na nga sala sang tao. Pati Dios kung anong nagkalatabo sila basulo nila. Pati Dios gaw gina buyayaw na. Tiyan mo na niyo ang balos siya. Kag wala sa makapugong sini sang linog, buhawe, paglupok sang bulkan, kag iban pa. Hindi niya mapaktan. Wala sa makapakot sini. May pangbagyo kay mapaktan. Hindi mo mapaktan kung ano ang halit nga matabo sini kung magpadayon nga magurob kag magbugas ang laba kag maglukob mo kung maglupok ang Taal Volcano. Anong himuon? Anong makasagang? Of course, isa lang ang pagpangamuyo. Action Radio Philippine Standard Time la 6:37 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkulon nun kag negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Philippine Standard Time, lasais 41 na. Ariho, mag-loan ka, dasig magproseso, nubo ang saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction, kag renovation. Wala ka na ibang katuan pa. Federal Lending Corporation, ara lang sa second floor San Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. May araman sila sa tilait nga opisina sa door 104 XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. May araman sa corner Yungke, Guria Street, La Carlota City, Kadalan Mabini, Sonpordas, Talisay. Kung mag-loan ka, subong na. Nubo saka, dasig magproseso sang papilis, pamasyar lang sa Federal Lending Corporation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 42 na. Ariyo na kaintriga nga balita nining pagpatay bala sa number 1 kagawad nga si Romeo Canlas. Kaya ti ang report nga ara siya sa watch list sang Police Station 2. Tikon aton pamatian kahapon si BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico Silingya sang 2018 gintukang na ni si Canlas kani bangod sa ginaligar illegal nga transaksyon sa illegal nga droga. Amo gani ang damo nagapamangkot niya anong natabo amo na ning pag-strike sa mga illegalista pero tanan sa nasiling ko na, mga aligasyon malang ini. May mo man nga personal nga kaaway, personal nga kaakig, kag hindi lang illegal nga druga, ang nangin kabangdanan, sining kamatayon sa number 1 nga kagawad, dira sa Barangay 2. Ato lang natabog, ininom sila sa grupo, sulod 3 katao, pinahapa sila, pinamangkot ang mga ngalan, binabarakan lutang, ini si Canlas patay. Kaya mo ini, ang investigasyon, ang ginatutukan sa kapulisan, wala kita nagasintro lang. Kay bangod gintukang siya sa tong tuig 2018, amo na inang kabangdanan. Itugyan ta pa ini sa kapulisan. Kung bala, ano gid ang matuod nga kabangdanan sini? Matuod ba lang aligasyon nga illegal nga druga gid ang kabangdanan. Pananglitan nga illegal nga drugang kabangdanan ang pamangkot, sinong responsable sini nga naghimo. Dua lang, posible, rival niya sa negosyo, kung matuod nga legal nga druga, o kon, base amo na ini, ang mga aligasyon nga ginamando dito sa ibabaw, nga do kakapoy na, sang panglagas, sige gyapon ang bulyom, sang druga, ang himuon, nga papahuwayon ang tanan, nga ginatudlo kag kumpirmado, nga ara nagaintra sa negosyo sang illegal nga droga. Kabay pa, hindi ini amo ang kabangdanan sa kamatayon sang number 1 nga kagawad sang Barangay 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 45 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong nga pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 48 kahapon, naga-monitor kita kadumdong nga mo to, sang 176 nga nagasakay sa Ukrainian plane, nga naghugpaas, ginako, sang Iran nga daw ang ila missile ang nakaigo sadto, pero siling nila, wala ginungod. Kadumdong ka mga agad sa palupad sang ilang missile, bakadto to, sa Iraq sa base militar, pinakadako nga base militar sa Kano, ay, nalabyan guro sang missile ang eroplano, subigabong, 176 ang nagkalamatay. Bangod sini, ginang pakamalaot na, sang pila ka mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan, ang ginimo sang Iran. Di, sila niya, hindi man namon hungod, daw medyo natabuan lang, nasalaan lang, ti mahagad mo palupad sa imo nga mga armas da, pagkatapos ang wala ya sala, kag inusinting nga 176 nga nasakay sa eroplano, urot batay. Ti paano mo ni patag sa bilog nga kalibutan? Pati subong dito, mga Iranian, kag iban pa nga mga kasubong nila, ginapakamalaot man ang ila gobyerno, amak mo nga parintil na ito mga nagkalamatay, nga wala mo to sa laya, nagsakay lang sa aeroplano to, pagkatapos na disgrasya pa, te karon ang bilog nga kalibutan, kagiban nga kapungsuran, galalain na, ginapakamalaot ng Iran, bangod sa ginimo nila, ining palupad sang missile, ang pobre yang aeroplano nga nagalupad, nasapled siguro, wasak, urot gid kalamatay ang pasahero. Purte, no? Amak mo nga nagagad sila ya tulukay masakit sang Kano. Baslanay sila ya. Patay ang ila mataas ng opisyal sang militar. Nya mabalos kami. Paluparan niya misayla. Wala sa nahalitan. Pero ang 176 ka pasahero sa aeroplano lunsay nagkalamatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini.
nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sabisan ano nga kaintangan Responsable nga pagbalita Medyo diskustado gyapon no si Presidente Rodrigo Duterte sa puwersa sa atong kapulisan. Amo gani nga nagpungko naman ipatawag ang pila ka mga opisyal sa kapulisan nga bangod sining pagdulubli sang saka sang kapulisan ginpalabi ini sila sang sa mga nurse, sang sa mga manunudlo ginpalabi una dubli saka sweldo pero siling sang presidente dismayado siya bangod sang padayon nga korupsyon sa hanay sang kapulisan hindi man tanan. Kadamo sa mga kapulisan nga may kasong korupsyon. Ti natural ang iban di man konporme bisan ano kadako sang sweldo ti mangganit gid. Ang malain kay ang iban nagainta pa sa illegal nga buluhaton. Wala gid sang hindi pila naton ka mga kapulisan gaduluble ang sweldo ara gyapon gaintra gyapon sa korupsyon. Ti may solusyon siling sang pila naton ka mga maninilag sa pursa sa kapulisan niya isa ka bagay lang ang dapat himuon kinahanglan ang kapulisan ang balaya isa lang. Tinamangkot ang isa niya nga ang pila balay sa kapulisan hindi balay sama lang. Nya may pulis 3 balay. Ambot silingon 3 ka kusina. Ti amo na niya kung nga ang sweldo gaduble na kulang pa. Kay ang iban tag 3 kusina. Ambot silingon 3 asawa. Porte no? Bili ba sa mga kapulisan? Hindi man natin mabasol na. Kita mo na kay ang iban ng kapulisan, iban na kaladakpan. Ganito mo kay playboy mo. No? Hindi konforme sa isa. Kay tag 2, 3 ang
balay. Amo ina ko nga mapilitan nga magpangilkil. Luwas sa Mayo mapilitan nga maginta sa mga illegal para masustener ang ilabisyo, masustener ang sobra isa ka balay. Amak mo sa guron mo, ang 3 ka balay nga may lunsay kabataan, hindi man nalahog-lahog. Bisan doble sweldo mo, kulang da. Kada balay, abi may bata ka lang 3. Tiyamak mo na. 3 ka balay sa guron mo, di ko di mabudlay man. Ang sweldo hindi kay go, ang himuon, mainta na korupsyon, mainta sa mga illegal nga bagay para masustener ang bisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57 na. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag ang birthday girl nga si Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.